bandera nga may madamong nga buray-buray, nagaupod sa amon sa paghalin sa pinakamaduong nga gabi. Ang tunog kang lingganay kalipay nag-abaha sa hangin. Isang malipayon nga kanta nga nagadala sa bilog nga banwa. Kayang espesyal nga adlaw nag-abot ron para sa tanan nga nagakalipay kag ikaw kag ako. Ihoy Sanju akin namong patron santo nga pinalangga. Nagasaulog kami nga may sincero nga'y tagipusuon. Ang mga katawhan nagapiesta, ang matamis nga kanta nagapalinaw sa tanan nga kasubukag kasakit. Nagasirak sa kasanag nga adlaw hasta sa masana nga bituon. Ginapadunggan ka namon sa amon nga atubang. May nagasali na sala nga mga tiil kag mabaskog nga boses. Nagakanta kami sa imo, amon nga kanta sa bilog nga kabuhi. Ang mga karsada na punan ng pagkaon kag kalipay para sa tanan nga nagakalipay nga subong nga adlaw. Matamis nga pagkaon kag hampang para sa kada bata. Isa ka malipaton nga espiritu, isa ka mabaskog nga pamatyagan. Nagsugod ang musika, isang rhythmic nga kanta. Ang plaza nagadaguom puno sa kalipay. Isang sagrado nga oras nga ginahigugma namon. Ihoy Sanju akin ang patron santo nga pinalangga. Nagasaulog kami nga may sincero nga tagipusuon. Ang mga katuhan nagapiesta, ang matamis nga kanta nagapalinaw sa tanan nga kasubok kag kasakit. Nagasirak sa kasanag nga adlaw hasta sa masanda nga bituon. Ginapadunggan ka namon sa amon nga atubang. May nagasali na sala nga mga tiil kag mabaskog nga boses. Nagakanta kami sa imo, amon nga kanta sa bilog nga kabuhi. Para tandaan sa mga henerasyon, mga istorya nga ginapahayag nan mga milagro nga mas bilidhon sa bulawan. Ang imo nga kapawa nga suga, isang mabakod nga kalayo. Ginatawagan namon kag ginasambit ang imo nga ngalan. Ginabantayan mo ang amon nga gamay nga banwa. Indigid kami ginapabayan nga madusgrasya. Para sa tanan nga imo nga kaalwan nagakalipay kami. Ginabayaw ang amon nga mga kamot, ginabayaw ang among nga limog. Ihoy Sanju akin among patron santo nga pinalangga. Nagasaulog kami nga may sincero nga tagipusuon. Sakto manay sa tiyang gabanwa antes pa matindo. Anda ko kag maligon nga simbahang bato. Ang San Joaquin ginatawag pang swaraga. Manami ng panmalaharan sa suba. Kadang mga pumuluyo nagkakabuhi lang mahimo doon. Ang ilat pang kinabuhi suno sa duta kag dagat. Nakapapot sa dyan nga lugar ang mga prele nga Kastila. Dala ang misyon na ibulad ang pagtuoit Katoliko. Nakita ng nga ang lugar pwede matigayot. Iba ko nga pagkatawo nga magkahupong kananda. Sa isa ka patron nga santo kat sa mas malapad nga kalibutan, it Kristiyano. Ang
mga misyonero na Agustino, ang mga nanali sa espiritu it kadalman it kasaysayan ang nagpamanangkot nga magpuput it parokya sa Suwaraga. Puro nanda sa mga taga-banwa ang usa ka patron, wara nang daging kasabang nga mapili ang napilian nga santo amo si San Joaquin, ang dinayaw nga tatay ni Birhen Maria. Siya ang isa ka simbolo it malinong magkapato ang pangaman sa kabuhi nga may paghigog magkakapasensya sa bago nga parokya. May bago man nga ngalan ang Suwaraga giilisan kaging tawag na San Joaquin, hindi lang siya pagilis ngalan kundi pagbalik ipagkatao. Nagpugro dya sa komunidad, ito sa ka-espiritual na sentro. Nakuha sa ang mga taga San Joaquin na mga muyo sa anong bago nga patron. Napangayo, itulik kapag iya sa andam pang adlaw-adlaw nga kabuhi ang mga tuig nagligad kagang unang nga kapiya. Naging patindog, it mga preyle king pasudlan, it matahong nga simbahang bato. Natapos na ituig, 1869 sa pagyani Padre Tomas ang taring kag nanuntak ipusoon. It manwa ang bandog nga bas relief sa atubangan it simbahan nga nagapakita. Pagdakong it mga Kastila sa gubat sa tetuan, hindi lang isa sa tanda it kasaysayan kundi simbolo man. It malikon nga pagtuit banwa kagkadako it andang patron. Ang istorya kung paano nakapatron it patron na santo ang San Joaquin, hindi tungkol sa pagtipon. It mga tawo o patbutuko sa ka istorya it paghatag it na lang kapagtuon. Kalampag ako, kalampag ako, komunidad sadya nga regalo kapag tukod. Dapat tukod kalitunan nga paghigugma sa palibot karon. Ang kada piyesta, ang kada pangamuyo kagang kada bato sa daan na simbahan ang nagkapahanumdum sa mga malinong nga preyle nga nagpilit isa ka santo para sa isa ka gamay na banwa nga harani sa subak kag kinaplos ang lalan na sa tagipusoon it kada isa. Sa dutasang panay may isa ka banwa, kinalingan sang marakas ang amon na palad. Sa baybay sang San Joaquin nagtungka ang mga datu, pito ka maisog halin sa pruni nga malayo bayluhananay. Ang ngalan sa una nga panit, ang marakas ang panay, diri nagsugod kit. Sa dubusang datu ang aton pagkatawo, San Joaquin banwang nga may bilithon nga ngalan. Ang mga marinon na pamuno sa banwa, sa pagsulot sang Kristiyano ang simbahan nagtindog na ang mga markas sang banwa. Aton ginapadayon sa kada isa sa aton ginagindala bayluhananay. Ang ngalan sa una nga panit, ang marakas ang panay, diri nagsugod kit. Sa dugusang datu ang aton pagkatawo, San Joaquin banwang nga may bilithon nga ngalan. Bayluhananay ang ngalan sa una nga panit, ang marakas ang panay, diri nagsugod kit. Sa dugusan datu ang atong pagkatawo, San Joaquin banwang nga mga puluyan. Ang namon gugma walay katapusan na pagsali, bayluhananay ang ngalan sa una nga panit, ang marakas ang panay,
diri nagsugod gid. Sa lubusang dako ang aton pagkatawo, Sancho aking panwang na nga may bilithon nga ngalan. Ihoy Sancho aking ang amon kasing-kasing nagkakanta. Sa panwa mo ang gugma, ibigin madura. Sa dutasang panay, may isa ka banwa, kinhalinan sang maratas ang amon na palad. Sa sa tuwa na isa diyang nabanwa, ang antes pamatindog ang dakukad malipong nga simbahang bako. Ang Sancho King ginatawag pa nga swarada, manami nga banwa nga harani sa suba. Kagang mga pumuluyo nagakabuhilang, itmahimuton ng ila pagkinabuhi. Suno sa duta kadagat, nakaabot sa diyang nga lugar ang mga prele nga Kastila. Dala ang misyon nga ibulad ang pagtuo ikatoliko, nakita ng danga ang lugar. Pwede matigayonit bago nga pagkatawo nga magahupong kananda sa isa ka patron na santo kag sa mas malapad nga kalibutan ni Kristiyano. Ang mga misyonero nga Agustino, ang mga nanalig sa espiritu ikadalman ikasaysayan, ang nagpamanakot nga magtukod iparokya sa Suwaraga gitugro na da sa mga taga-banwa ang usa ka patron. Wara ng daging kasaba nga magpili ang napilian nga santo amo si Sancho King. Itindayon tatay ni Birhen Maria, siya ang isa ka simbolo. Itmalino na pagtuo ang pangaman sa kabuhi na may pagligog magkapasensya. Sa bago nga parokya, may paguman nga ngalan, ang Suwaraga giilisan kag gintawag nga San Joaquin. Hindi lang dya pag-ilisit ngalan, kundi pagbalhinit pagkatawo na tungro dya sa komunidad. Ipusa ka espiritual na sentro, nagpuwasa ang mga taga San Joaquin nga mga muyo. Sa andang bago nga patron, nagapangayo, ibulig at pag-iya sa andang pang-adlaw-adlaw nga kapuhi. Ang mga tuig nagligat kagang una nga kapilya na kimpatindo it mga prele. Ginpasudlan it matahong nga simbahang bato. Natapos siya ituig ko in 69 sa pagkiya ni Padre Tomas Santareng kag nangita gipusoan ipanwa ang bantog nga bas relief sa atubangang isimbaan nga nagapakita ipagdaog it mga Kastila sa gubat sa tetuan hindi lang isa katanda it kasaysayan kundi simbolo man it malig-og nga pagtuo it banwa kadako it andang patron. Ang istorya kung paano nakapagdon it patron. Nasanto ang Sancho King hindi tungkol sa pagtipon it mga tao o pagboto usadya ka istorya ipagkatagit nga langkag pagtuo kagang pagako it komunidad sa nga regalo kag pagtukod it kalig-onan nga paghigugma sa palibot. Karon ang kada fiesta, ang kada pangamuyo kag ang kada patok sa daan nga simbahan ang nagapahanumdom sa mga malinong nga prele nga nagpili isa ka santo para sa isa ka gamay. Nga banwa nga harani sa suba kag ginaplos ang ngalan nga sa tagipusoon it kada isa sa Sa dutasang panay, may isa ka banwa, kinalinan sang maratas ang amon nga palad. Sa baybay sang San Joaquin nagtungka ang mga dato. Dito ka maisog, halin sa Bruni nga malayo. Pailuhan nanay, ang ngalan sang unang nga panit. Ang maratas ang panay, diri nagsugod ki. Sa dukusang datu, ang aton pagkatawo. San Joaquin, banwa nga may bilithon nga ngalan.
Ang mga maraynon nagpamuno sa banwa. Sa pagsulot sang Kristiyano, ang simbahan nagtindog na ang mga maratas sang banwa aton ginapadayon. Sa kada isa sa aton gid nga gindala. Pailuhan nanay ang ngalan sang unang nga panik. Ang maratas sang panay diri nagsugod ki. Sa tukusang datu ang aton pagkatawo. San Joaquin, banwa nga may bilithon nga ngalan. Pailuhan nanay pangalan sang unang nga panik. Ang maratas sang panay diri nagsugod ki. Sa dugusang datu ang aton pagkatawo. San Joaquin, banwa nga may bilithon nga ngalan. Isig kag silibraron ta ang hantunganan sang banwa. Ang San Joaquin ang amon gid na pinalangga. Ihoy San Joaquin, ikaw ang amon nga puloy-an. Ang amon gugma walay katapusan nga pagsali. Pailuhan nanay ang ngalan sang unang nga panik. Ang maratas sang panay diri nagsugod ki. Sa tukusang datu ang aton pagkatawo. San Joaquin, banwa nga may bilithon nga ngalan. Ihoy San Joaquin, ang amon kasing-kasing nagkakanta sa banwa mo. Ang gugma, hindi gipatura. Nay sadyang labama antes pa matindog ang takukak malikong na simbahang pato. Ang San Joaquin ginatawag pang naswaragan man namin nga banwa nga harani sa suba. Kagang mga umuluyo nagkapabuhilang itmahimot o nung ilang pakinabuhi suno sa dutagtagtagagat. Nakaabot sa diyang lugar ang mga prele nga Kastila. Dala ang misyon nga ibulad ang pagtubo. Katoliko na kita, tanda nga ang lugar pwede matigayon. Iba kung nga pagkatawo nga magahupong kananda sa isa ka patron na sabog ka sa mas malapad nga kalibutan ni Kristiyano. Ang mga misyonero nga Agustino, ang mga nananalik sa espiritu ikadalman, ikasaysayan ang nagpamanangkot nga magtukod parokya sa Swaraga gintugro. Sa mga taga-banwa ang usa ka patron, wala ng daging kasaba nga magpili. Ang napilian na santo amo si San Joaquin, ang gindayo nga tatay ni Birhen Maria. Siya ang isa ka simbolo itmalinong nga pagtuo ang pangaman sa kabuhi nga may paghigop makapasensya. Sa bago nga parokya may bago man nga ngalanan, ang Swaragang iilisan kag kitawag na San Joaquin. Hindi lang dya patilis itnalan, kundi pagbalhin ipagkatawo. Nagtukro dya sa komunita, itusap ka espiritual nga sentro. Nagtuwa sa ang mga taga San Joaquin nga mga muyo sa andang bako nga patron. Nagkapangayo ibulig kapag iya sa andam, pang-adlaw-adlaw nga kabuhi. Ang mga tuwing naglikat kagapuna nga kapilya nga impatindog. Mga praile gimpasudlan it matahong nga simbahang bato. Natapos dya ituig Pagtot 69 sa pakiyan ni Padre Tomas Santare. Kagnangin tagipuso o ni banwa ang bantog na bas relief. Sa atubangan it simbahan nga nagapakita ipagdaog it mga Kastila sa kupat sa tetuan. Hindi lang isa katanda it kasaysayan kundi simbolo man. It malikon nga pagtuo it panwa kagkadaku it andang paton. Ang istorya
kung paano nakabaton ipatron na santo. Ang ano nakabaton ipatron na santo. Ang santo akin hindi tungod sa pagtipon mga tao o pagboto. Usadya ka istorya paghatat nga lang pagtuo ka ang pag-ako komunidad sadya nga regalo kag pagtugod ikaliponan nga paghigugma sa palibot. Karon ang kada fiesta, ang kada pangamuyo kag ang kada bato sa daan na simbahan ang nagdagdapahanumdum sa mga matinong nga prele na nagpili isa ka santo para sa isa ka kamay babanwa nga harani sa suba kag ginaplos ang ngalan nasa tagipusoon ikaga isa. Kada isa. Sadya nga banwa ang paspamatindo ang dako kat maligun na simbahan bato. Ang San Joaquin ginatawag pa nga suwaraga manami nga banwa nga harani sa suba. Kag ang mga pumuluyo nagkakabuhi lang itmahinuon ang ila pag kinabuhi suno sa duta kag dagat nakaabot sa tiyang nga lugar. Ang mga prela nga Kastila dala ang misyon nga ibulat ang pagtuo ikatoliko nakita. Nanda nga ang lugar pwede matigayon pagpong nga pagkatubong nga makahupong kananda sa isa ka patron nasanto kang sa mas malapad na kalimutan ni Kristiyano. Ang mga misyonero na Agustino ang mga nananit sa espiritu ikadalman ikasaysayan ang nagmamalangkok na matuko di parokya sa suwaraga kitugronanda sa mga tagabanwa ang usa ka patron. Wala lang dating kasaba nga mapili ang napilian na santo ang mo si San Joaquin ang kinayo nga tatay ni Birhen Maria. Siya ang isa ka simbolo imalino nga patuo ang pangamingapan mga man sa kabuhi nga may paghigugma kag pasensya sa pagpunga parokya may baguman nga ngalan ng suwara gaging ilisan kag kintawag nga San Joaquin. Hindi lang siya pag-ilis ngalan kundi pagbalhin ipagkatawon at tugro dya sa komunidad. Ito sa ka-espiritual na sentro nakuasa ang mga taga sa Joaquin nga mga muyo sa andang pakpak na patron nagapangayo ipulik at pagkiya sa andang paalaw-alaw at kabuhi. Ang mga tuig nagligat kagapuna nakapilya nagipatindo mga preile kipasudlan ipatahong na simbahan bato. Natapos siya ituig pag-existit night sa pagkiya ni Padre Tomas Santare katanging tagipuso ipanwa ang bantog nga pasrini sa atubangan ni simbahan na nagapakita ipagdaong mga Kastila sa tubat sa tituan hindi ang isa ka tandanda ikasaysayan kundi simbolo man ikmalikon nga pagtuo ipanwakat kadaku itandang patron ang istorya kung paano nakabaton ipatron na santo ang San Joaquin hindi tungod sa pagtipon mga tao o pagboto. Usadya ka istorya ipaghakat nilang kapagtuo kagang pag-ako ikomunidad sa tiyang regalo kag pagtukod ikalipunan na paghigugma sa palibot. Karon ang kada fiesta ang kada pangamuyo kag ang kada bato sa daan nga simbahan ang nagapahanundok sa mga malino nga prele nga napili iisa ka santo para sa isa ka gamay nga banwa na harani sa suba kag kinaplos ang ngalan na sa tagipusoon kada isa.
Ato anay sadyang gabanwa, antes pa matindog ang dakukag, maligon nga simbahang bato. Ang San Joaquin ginatawag pa nga Suaraga. Manami nga banwa nga harani sa suba, kag ang mga pumuluyo nagakabuhi langit mahimudon. Ang ila pag kinabuhi suno sa duta kag dagat, nakaabot sa diya nga lugar ang mga prayle nga Kastila. Dala ang misyon nga ibunlad ang pagtuuit, Katoliko nakita nanda nga ang lugar pwede matigayonit. Bago nga pagkatawo nga magahugpong kananda sa isa ka patron, nga santo kag sa mas nga lapad nga kalibutan it Kristiyano. Ang mga misyonero nga Agustino, ang mga nalanalig sa Espiritu it kadalmanit kasaysayan, ang nagpamanangkot nga magtukod it parokya sa Suararaga, gintugro nanda sa mga taga-banwa. Ang usa ka patron, wara nandagin kasabang nga magpili. Napilian nga santo amo si San Joaquin, ang gindayaw nga tatay ni Birhen Maria. Siya ang isa ka simbolo, it malino nga pagtuo, ang pangaman sa kabuhi nga may paghigugma kag pasensya. Sa bago nga parokya may bagongan nga ngalan, ang Suaraga ginilisan kag gintawag na San Joaquin. Hindi lang dya pag-inisit ngalan, di pagbalinit pagkatawo, nagbugro dya sa komunidad, itusa ka espiritual na sentro. Nagpuasa ang mga taga San Joaquin nga mga muyo, saan ang bag-o nga patron nagapangayo, itulig kag paggiya sa andang pang-adlaw-adlaw nga kabuhi. Ang mga tuig nagligad, kag ang una nga kaplilya nga ginpatindugit mga preyle, ginpasudlan it matahong nga simbahang bato. Natapos diya tituig Otoy 69 sa paggiya ni Padre Tomas Santaren, kag nanging tagipusoon it banwa ang bantog nga bas relief sa atuwangan it simbahan, nga dapat kita it pagdaog it mga Kastila sa gubat sa tetuan. Hindi lang isa kang banda, kasaysayan din. Sa ato anay sadyang nga banwa, antes pa matindog ang dako kag maligon nga simbahang bato. Ang San Joaquin ginatawag pa nga Suaraga. Manami nga banwa nga harani sa suba, kagang mga pumuluyo nagakabuhi langit mahimudon. Ang ila pag kinabuhi sunod sa duta kag dadagat, nakawabot sa diyang lugar ang mga praylay na Kastila. Dala ang misyon nga ibunlad ang pagtuoy, Katoliko nakita nanda nga ang lugar pwede matigayon. Itbago nga pagkatawo nga magahugpong kananda sa isa ka patron, nga santo kag sa mas malapad nga kalibutan it Kristiyano. Ang mga misyonero nga Agustino, ang mga nga nanalig sa Espiritu
espiritu it kadalman, it kasaysayan, ang nagpamanangkot nga magtukod it parokya sa Suaraga, Gintugro, Nanda. Sa mga taga-Banwa, ang sapa patron. Wara nandagin kasaba nga magpili, ang napilian nga santo amo si San Joaquin, ang gindayaw nga tatay ni Birhen Maria. Siya ang saka simbolo, malinong nga pagtuo. Ang pangaman sa kabuhi nga may pagigugma kag pasensya. Sa bago nga parokya, may bago man nga ngalan, ng Suaraga binilisan ka. Gintawag na San Joaquin, hindi lang dia pag-ilis ngalan, hindi pagbalhin, ipagkatatawo. Nagtugro diya sa komunidad, itusa ka espiritual nga sentro. Nagpuasa ang mga taga San Joaquin, mga muyo sa andang bagdang o nga patrong. Nagapangayo, itbulig kag paggiya sa andang pang-adlaw-adlaw mabuo. Ang mga tuig nagligad, kagang una nga kapilya nga ginpatin patit, mga prele ginpasudlan. Matahom nga simbahang bato, natapos dia ituig, oy 1069. Sa paggiya ni Padre Tomas Santaren, kag nangin tagipusoon, itbanwa. Ang bantog nga bas relief sa atubangan it simbahan, nga nagapakita ipagdaogit mga Kastila. Sa gubat sa tetuan, hindi lang isadya, tandaan, gitna sa sayan, kundi simbolo manit, maligo nga pagtuo, itpanwagdag, kadaku, itandang patron, ang istorya kung paano nakabaton, itpatron, nga santo ang San Juan, hindi tungkod sa pag-inipon, it mga tawat ipagbuto. Usadya ka histerya, ipag-agnagit ngalan kag pagduo. Kagang patamo. Sa tuanay, sadyang nga banwa, antes pa matindog, anda ko kag malig. Un nga simbahang bato, ang San Joaquin ginatawag pa nga Suaraga. Manaming nga banwa nga harani sa suba, kag ang mga pumuluyon nagakabuhi langit mahimudon. Ang ila pagkinabuhi suno sa duta kag dagat, nakaabot sa diyang lugar ang mga prele nga Kastila. Dala ang misyon nga ibunlad ang pagtuig, Katoliko nakita nanda nga ang lugar pwede matigayon. Itbago nga pagkatawo nga magahupong kananda sa isa ka patron, nga santo kag sa mas malapad nga kalibutan, it Kristiyano. Ang mga misyonero nga Agustino, ang mga nandalig sa espiritu, it kadangan it kasaysayan, ang nagpamanang kon nga magtukod it parokya sa Suaraga, Gintugro, Nanda. Sa mga taga-Banwa ang usa ka patron, wara nandagin kasaba nga magpili, ang napilian nga santo amo si San Joaquin, ang gindayaw nga tatay
tatay ni Birhen Maria, saya ang isa ka simbolo, it malinong nga pagtuo, ang pangaman sa kabuhi nga may pagigugma ka. Pasensya sa bag-o nga parokya, may bag-o man nga ngalan, ang suwaraga ginilisan kagintawag nga San Joaquin. Hindi lang dya pagilis-it ngalan, kundi pagbalhin pagkatawo nagtugod dya sa komunidad. Itusa ka espiritual na sentro, nagpuasa ang mga taga San Joaquin nga mga muyo sa andang bag-ong napaton. No, nagkapangayo itbulig kag paggiya sa andang pang-adlaw-adlaw nga kabuhi. Ang mga tuig nagligad kag ang una nga kapilyang naging patindo. It mga praile ginpasudlanit matahom nga simbahang bagto nga papas dya itubig kulton 16 mong sa pagilipagan mo nga samtaren tananta ipusong ko ni pagtawagdong na mas relief. Yeah! Sa tuanay, sadyang nga banwa, antes pa matindog ang dakukab, maligon nga simbahang bato, ang San Joaquin. Ginatawag pa nga suwaraga, manami nga banwa nga harani sa suba, kagang mga puluyo nagakabuhi lang it mahimuton. Ang ila pag kinabuhi suno sa duta kag dagat, nakaabot sa diya nga lugar ang mga prele nga Kastila. Dala ang misyon nga ibunlad ang pagduo it Katoliko. Nakita nanda nga ang lugar pwede matigayon, itbago nga pagkatawo nga magahubong kananda sa isa ka patron nga santo kag sa mas malapad nga kalibutan it Kristiyano. Ang mga misyonero nga Agustino, ang mga nanalig sa espiritu it kadalmanin, it kasaysayan ang nagpamamangkot nga magtukod id parokya sa suwaraga. Gintugro nanda sa mga taga-banwa ang usa ka patron, wara nanda ginkasaba nga magpili. Ang napilian nga santo amo si San Joaquin, ang gindayaw nga tatay ni Birhen Maria. Siya ang isa ka simbolo, malinong nga pagtuo, ang pangangan sa kabuhi nga may paghigugma kag pasensya sa bag-o nga parokya. May bago man nga ngalan, ang suwaraga ginilisan kag tintawag nga San Joaquin. Hindi lang dya pagilis it ngalan, kundi pagbalhin it pagkatawo, nagpugro diya sa komunidad it usa ka espiritual nga sentro, nagpuasa ang mga aga. San Joaquin nga mga muyo sa andang bag-on nga patron, nagapangayo itbulig ka paggiya sa andang pang-adlaw-adlaw nga kabuhin. Ang mga tuig nagligad kag ang una nga kapilya nga ginpatindo, it mga preyle ginpasudlan it kumdaw
simahang bato. Natapos dia itupid itong saksinay sa pagian Padre Tomas ang santarin namin tagibusoon it banwa ang batugad biswawi sa agdambangan it simbahan nga nagapakita it pagkaohit mga Kastila sa gugat sa tetuan. Hindi lang isa pa kandang nasaksayan kundi simbolo man ngunyang ikong nga pagtuo ang wagat kita. Oh no, oh oh oh, oh oh oh, oh no, oh oh oh, oh oh oh, oh no, oh oh oh, oh oh oh, oh oh oh, oh oh. Sa aton ba mga tulad na adlaw, isang masan nga talan-awon, magdahunggid nga gintanaw, nagagadagayday ang mga bandera nga may madamo nga buray-buray, nagaupod sa amon sa paghalin. Sa pinakamaduong nga gabi, ang tunog kang linganay kalipay nagabaha sa hangin. Isang malipay nga kanta nga nagadala sa bilog mabanwa, kaya nga spesyang nga dadlaw nga abot run para sa tanan nga nagakalipay kag ikaw kag ako. Ihoy San Joaquin namon patron santo nga pinalangga, nagasaulog kami nga may sincero nga tagipusoon. Ang mga katawhan nagapiesta, ang matamis nga kanta nagapalinaw sa tanan nga kasubo kagasakit, nagasirak sa kasanag nga adlaw hasta sa masanag nga bituon. Ginapadunggan ka namon sa amon nga atubang, may nagasali na salang nga mga tiil kag mabaskog nga boses. Nagakanta kami sa imo, amon nga kanta sa bilog nga kabuhi. Oh, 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 oh. Ang mga karsada napunanan pagkaon ka kalipay para sa tanan nga nagakalipay nga subong nga adlaw. Matamis nga pagkaon kag hampang para sa kada bata. Isa ka malipaton nga espiritu, isa ka mabasko nga pamatyagan. Nagsugod ang musika, isang rimig nga kanta. Ang plaza nagadago o puno sa kalipay, isang sagrado nga oras nga ginahigugma namon. Ihoy San Joaquin namon patron santo nga pinalangga, nagasaulog kami nga may sincero nga tagipusoon. Ang mga katanghuan nagapiesta, ang matamis nga kanta nagapalinaw sa tanan nga kasubo kakasakit, nagasirak sa kasanag nga adlaw hasta sa masanag nga bituon. Ginapadunggan ka namon sa amon nga atubang, may nagasali na sala nga mga tiil kag mabaskog nga boses. Nagakanta kami sa imo, amon nga kanta sa bilog nga kabuhi. Mga Kamdaan sa mga henerasyon, mga istorya nga ginapahayag ng mga milagro nga mas bilidhon sa bulawan. Ang imo nga kapawa nga suga, isang mabakod nga kalayo. Ginatawag ka namon kag ginasambit ang imo nga ngalan. Ginabantayan mo ang amon nga gamay nga banwa, indigit kami ginapabaya nga madusgrasya para sa tanan nga imo nga kaalwan. Nagakalipay kami, ginabayaw ang amon nga mga kamot, ginabayaw